Ngayong gabi, mga kauturan ko kay Kristo, yari nga ito mga tensyones para sa pagsaulog naton sa ikaduwa nga Domingo sang Quaresma. Para sa kalag ni Rosalia, saya ika-3rd death anniversary, offered by Mary Jane Cartel and Mendote family. Para sa kalag ni Nemia, offered by Bernalyn Marie Duay. Para sa kalagdanday Mark Anthony kag Michael Angelo, offered by Bernalyn Marie Duay. Para sa kalag ni Nestor kag sa tanan niya mga kalag sa Purgatorio, offered by Kristen Joy Ledesma. Para sa kalag ni Princess Ayesha, offered by Diguna, Arroyo and Tauro family. Para sa kalagdanday Jeffrey, Wenceslao, kag Dolores, offered by Billones and Capauan family. Kag ang aton niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Mr. and Mrs. Jet Likbanin and family, Miss
Jean Likbanen and family, Miss Angeline Mabilog and family, Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family, Mr. and Mrs. Edith Tabirao and family, Mr. and Mrs. Biheldes Sayo and family, Mr. and Mrs. Esperanza Ancayan and family, kag Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family. Sa pagpanglakato ni Jesus pakadto sa Jerusalem, nauntat anay sang isa sang siya kagang tatlo niya ka mga gintuton-an nagtaklad sa isa ka mataas nga bukid. Sa diin nagbalhin ang iya dagway. Dito nagsilaw ang iya himaya. Ang himaya nga nagagikan sa iya pagkamasinulundon sa amay. Gani ipangamuyo naton nga sundon sa Jesus sa iya pagsakripisyo tubtob sa krus. Sa bagay nga krus nagdala kay Jesus sa himaya. Kabay pa nga maagom naton ang kaluwasan paagi sa pagtamay sang aton kaugalingon. Agud pasanon ang krus upod sa iya. Ang aton celebrante amo si Reverend Monsignor Mario Cesar Inarsao. Panig magtindog ang tanan kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Mga utod sa aton nga padayon nga palapit no sa panahon sang Semana Santa, sining ikaduha nga Domingo sang Kwaresma, kinapamalandungan naton diri subong ang pagtaklad man ni Jesus sa bukid. Kag dito gin transfigure, gin nagbalhin ang yasin nga dagway, ang himaya. Balito amo man ini ang aton nga paglakat no sini nga 40 ka adlaw sang Kwaresma, agud ayhan maaguman man naton, masaksihan, maeksperiensyahan man naton bisan kadaligid lang ang himaya, the glory of Jesus, His transfiguration. Nga amoy ini ang aton man nga kalipay no kag bugay sang Ginoo sa aton. Kani pamalanungan naton ang aton mga sala kag mapangayo kita sing patawad sa aton mahal nga Dios. Tanan, nagakumpisar ako sa Dios nga magkagagahom sang tanan kag sa inyong mga utod. Kay nagasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala,
Busa nagaampo ako kay Santa Maria Berengue hapon, sa tanan ng mga angles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabahin nga maloy sa aton ng Dios, sa magkagagawom sa tanan, sa napatawa ng atong mga sala, ito yan iya kita padulong sa kabuhi nga may katapusan. Amen. Mangamuyo kita. O Diyos nga amon amay, nagsugo ka nga pamatian namon ang imo pinalangga nga anak. Sagura kami sang imo pulong, kag tindui ang amon tagipusoon. Agud nga magkalipay man kami sa pagtan-aw sang imo himaya. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesu-Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kadagahari, upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro sang Henesis. Ang Ginoo nagsiling kay Abram, halin ka sa imo kaugalingon nga duta, sa imo mga himata, kag sa puloy-an sang imo amay. Kag magkadto ka sa isa ka duta nga igapakita ko sa imo. Hatagan ko ikaw sing madamo nga mga kaliwat, kag mangin isa sila kadako nga pungsod. Bendisyonan ko ikaw kag himuon ko nga manginbantog ang imo ngalan. Agud nga paagi sa imo, madamo ang makabaton sing mga kaayuhan. Hatagan ko sing mga kaayuhan ang mga maayo sa imo. Pero pakamalaoton ko ang mga malaot sa imo. Ang tanan ng mga pungsod sa duta magapangayo sa akon nga bendisyonan ko subong sang akon pagbendisyon sa imo. Sang si Abram nagaedad sing 75 katuig, naghalin siya sa Haran suno sa ginsiling sang Ginoo sa iya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy, suno sa amon pagsalig sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy, suno sa amon pagsalig sa imo. Ang mga pulong sang Ginoo matuod, kagang tanan niya nga mga binuhatan masaligan. Ang Ginoo nagahigugma sang matarong kag nagakabagay. Ang iya mapinadayunon nga gugma nagapuno sang duta. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy, suno sa amon pagsalig sa imo. Ang Ginoo nagabantay sa mga nagakahadlok sa iya, sa mga nagasalig sa iya, mapinadayunon nga gugma. Ginaluwas niya sila sa kamatayon, ginabuhi niya sila sa tion sang tigulutom. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy, suno sa amon pagsalig sa imo. Ang aton paglaom yara sa Ginoo,
Siya ang aton manugbulig kag mga ngapin. Nagakalipay kita tungod sa iya balaan nga ngalan nagasalig kita. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy, suno sa amon pagsalig sa imo. Pagbasa gikan sa ikaduha nga sulat ni Pablo sa kay Timoteo. Hinigugma, magpakigbahin ka sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, suno sa kusog nga ginahatag sang Dios sa imo para sini. Iya kita ginluwas kag gintawag nga mangin iya kaugalingon nga mga tao, hindi tungod sang aton binuhatan, kundi tungod sang iya tinutuyo kag grasya. Ginhatag niya ini nga grasya sa aton paagi kay Kristo Jesus sa wala pa ang ginsugoran sang panahon. Pero ginpahayag nan ini karon sa aton paagi sa pag-abot sang aton manluluwas nga si Kristo Jesus. Kay gindula ni Kristo ang gahom sang kamatayon kag paagi sa maayong balita, iya ginpahayag ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Gikan sa panganod na batian ng tingog sang amay. Amo ini ang akon hinigugma nga anak, pamatiin ninyo siya. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Malasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Sa makaligat ang anom kaadlaw, gindala ni Jesus si Pedro kag ang mag-utod nga si Santiago kag si Juan sa isa ka mataas nga bukid nga silahanon lang. Samda nagatulok sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Ang yaguya nagsilaw subong sang adlaw, kag ang iyabayo nagputi subong sang kapawa. Dahil nakita sang tatlo ka mga gintutunan si Moises kag si Elias nga nagapakighambal kay Jesus. Gani si Pedro nagsiling kay Jesus, Ginoo, maayo gid nayari kita diri. Kung luyag mo, mahimo ako sing tatlo ka tulda, isa para sa imo, isa para kay Moises, kag ang isa para kay Elias.
Sang nagambal pa siya, ginlikupan sila sa masilaw nga panganod. Kagikan sa panganod may isa katingog nga nagasiling, ini amo ang akon hinigugma nga anak nga nahamutan kugit pamatiin ninyo siya. Sa pagkabati sini sang mga gintutunan, hinadlukan gid sila kang nagapa sila sa duta. Kin palapitan sila ni Jesus, kagintandog nga nagasiling, tindog kamo, kag hindi magkahadlok. Sa pagtangla nila, wala sila sa iban nga nakita, kundi si Jesus lamang. Sa pagdulog nila sa bukid, nagpaandam si Jesus sa ilang nga nagasiling, hindi kamo magpanugid bisan kay sino sang inyo nakita. Tugtog ngang anak sang tao, mabanhaw. Ang Ebanghelyo sang aton Ginoo. Pagdayaw sa imo o Ginoong Hesu Kristo. Mga hinigugma ka mga utod, may gabi sa aton tanan. Subong no, una ng adlaw, buwas, no, first day sang Marso. Tapos na ang Pebrero, pero ang first day sang March nga ini, amo man ni ang ikaduha nga Domingo sang Kwaresma. No, ang Kwaresma ti 40 ka adlaw pagpangnakayon, pagpanlakaton naton. Ginalarawan man diri sa paagi sa mga blasahon ang journey, ang pagpanlakaton man katulad ni Abraham. You know, si Abraham ginsugo sa mahal nga Dios, lakat ka man. Tibisan ni edad ni Abraham, pila to gani 75. No? Kung 75, subong ti ang isang gani, kung stinta ka na daw, halos masiling ka na po, dili na lang kuya, di na kuya maglakat. No? Pero kay ginsugo sa sama Dios lakat. Di gani si Abraham naglakat ini siya, I do not know kung excited man to siya. Pero nagambal ang Ginoo sa iya na lakat ikaw kay I promise to you, no, ang imo nga kaliwat mangin madamo kag itagaan ta ka sang duta, ang tawag sini the promised land. So gani si Abraham naglakat kag wala sa hinalungong kung mangin ano iabtan, wala man siya kakita kung ano to ang duta nga ginsaad or promised land nga ginahambal sa ngaton nga sang Ginoo sa iya. Pero basta malakat lang. Masiron pa, biyaan niya ang comfortable life, nga security, life of security. No? Secure nang iya to tani pangabuhi, do nagaisip na lang to siya sang iyang pilakabilog to akon nga sapat man, mga karnero, mga baka, mga nano, sagay na lang sa kaisip to. Kag kwintaya adlaw-adlaw kung pila ginansiyahon niya kung bligya itong pila kabilog, hindi man maubos to ka kaon tanan, no? But the Lord asks him, lakat ikaw kay may ihatag ko sa imo nga duta nga ginsaad. So ang kalimbawa sini sa aton mga utod, the Lord is asking us sini nga mga inadlaw sang Kwaresma nga maglakat man kita, no? Biyaan ta aton nga comfortable lives, no? Kag pangitaon naton ano ang ginapromesa sang mahal nga Dios sa aton. So hindi promised land, no, ang lingwahe diri, kundi nga pangitaon naton katulad sining like ang mga gintutunan nga nagaupod sila kay Jesus, no, to look for God, no? Pangitaon naton ang himaya sang Diyos, ang himaya, ang the glory of God. So nagtaklad sa Ebanghelyo, kadto na maganda sa gospel nato, no? Ang Ebanghelyo nagtaklad ang tatlo ka gintutunan. Upod si Jesus sa bukid sa babaw to sang Tabor, kag si Jesus nagbalhin ang iya sini nga dagway, no? Kag para sa mga gintutunan, nadlok sila, di sila kinchindi sang ila experience. Ambot kung ano ato ang tudok sa tagipusoon nila sa makita nila si Jesus. Di gani sa ato, no, nagando mabalaka mo makita ninyo si Jesus, nagando mabalaka mo nga makita iya himaya, no?
No? Ang description diri sang mga gintutunan nagbalhin ang iyang nga dagway kag iyang nga bayo nangin maputi. Silaw. So hindi lamang ato vision, hindi lamang ato object of like ang material nga butang nga tan-aw naton to sa baba bukid. Ano to man sa baba bukid to makita pa yan to ang Dios. Dayon may tatlo pagid, may duha pagid no nga nagpakita si Moises kag si Elias nagarepresentar sang prophets no si Elias kag si Moises nagarepresentar sang the law no ang Old Testament no kag si Jesus ara man sa kompleto na no ang the law ang prophets kag si Jesus nga nagaangot sinatanan ang mga gintagna sa mga propeta kag ang mga kasuguan nga ginpahayag sa mahal nga Dios kay Moises kag mangin isa ina sila tanan through the law of Jesus ang bag-o nga kasuguan nga tudlo ni Jesus sa aton. So what is that law ni Jesus? No? Amoy makita sa mga gitunan sa iyang nawong. Siling ni Pope Francis ang reflection sa makita sa mga gintutunan si Jesus. No? They are not noticing kung ano ang bayo, ano ang size ang iyang sapatos, kung ano to ang kasilaw sa iyang tsura, no? Kung ano to kamarahalon ang iyang mga bulawan, kung ano to nagaingat-ingat sa aton niya kung may miss gani no kinapabayuan ta ang mga miss sa mga aton nga barangay kundi indra ginapasigasig-gato to iya bayo para nga daw nami man kano no may mga nagaingat-ingat may mga corona but si Jesus ang nagaingat sa iya ang nagaradiate sa iya is ang iya pagka-Diyos no isilin ni Pope Francis ang pagka-Diyos ang aton Ginoo what makes Him so captivating and attractive ang aton na Ginoo ay ang iya sining pagka-Diyos mismo which is all love no ang gugma nga kung nagatan-aw ka sa imo nga beloved hindi mo na mahalin imo nga panulok sa iya basta bito may crush ka to no may plangga ka to ba crush ko gini sa buto o doga dulot dito imo panurok sa iya no hindi o makuha di inaya sa physical but when we are on the face of God when we see the Lord on His glory no hindi makuha ang imo sini nga panulok sa iya and then ang reaction diri ni Pedro nagahambal sina kun ano ya Lord gusto namon mapabilin lang ka diri Lord gusto mo patindugan ta ka sang tatlo katulda isa imo para kay isa kay Moises, isa para kay Elias. Kay gusto niya hindi na sa magalindra. Dapras bla kung tukos langit, hindi ka na ang mga santos, mga angeles dito sa langit, nagasimba sa mahal Diyos, nagatulog siya adlaw kagabi all day long. Dayon ang ginamit lang nila ano, no? Balaan, holy, holy, holy Lord, God of hosts, nagasimba. Kaya nga, amo ina ang nature sang God. Siguro kung makita mong imong kaaway to sa imong kaingot, no? Siya ang kontra ko na ako. Daw ginayawa ako kita ko ng klase tao na. No? Pero, kung bilis karon mo, kung makita nimo si Jesus, kung makita nimo ang the face of God, nawong sa mahal nga Diyos, it is different. Wala nagabukal imong dugo, to no, da kumuson ko siya, da dumugon ko siya. Pero kung si Jesus, you are invited to love. Kag you have to move forward. You are moving towards Him. Ang direksyon mo pagkanto siya. Hindi nga gina-reject mo siya. No? Tani no, may experience siya mata nga muna sa iya. Bisan kadali lang. You know, ang iban to nga mga manunulat nagambal nga ano ang nawong ni Jesus diri sa kalibutan? Where do we find Him? Diyan sa makita. Diyan makita si Jesus. Makita ta si Jesus sa Eucharist. Pagbayaw sang Eucharistia. Tanawan ninyo with faith kay Diyos ina. No? It is not transfigured. Wala, di nga parehas to sa description diri sang Ebanghelyo. Kasi Jesus ito na transfigure, na-graduate, ilawas, but it is Jesus.
No? Kag ang Ginoo ara dira po natago lang siya sa bayhon sang tinapay. No? Sa bayhon sang tinapay. So the same na ang Ginoo dira. The same Jesus nga dito sa babaw sa bukid nakita sa mga gintutunan. Dayon may panganod nga rangin masilaw. I'm sure siguro ang panganod nga to ginputos siya dito ano ato tingog sang God the Father, ang Diyos nga Amay. Kaya ang Diyos nga Amay naghambal niya, amo ini ang akon pinalangga nga anak, pamatii ninyo siya. Listen to Him. No? Sunod pa, ilugon, pamatian, sundon, tanawon naton si Jesus. No? You know, ini isa ka daw masiling naton daw ginpatilaw na sila sang langit. Kung ano matabo sa langit, I hope all of us, no, kamo wala sing mga bilin diri nga sa impierno o sa purgatorio. Tanan kita masaka sa langit. Kuya ko masaka sa langit, ha? Di ko masaka kita to sa langit, tanaw kita kay Jesus. Ang makita naton ay ang himaya niya, the glory of God. Amo ini mga inimak mautod ang ginalauman naton sini nga panahon sang Kwaresma, 40 ka adlaw ngini nagalakat kita and we struggle, we keep on moving forward. Agon makita, ma-experience naton ang himaya sang Dios, the glory of God. Ang himaya sang Dios. No? Sometimes ang himaya sang Dios ginapahayag niya sa aton through suffering. No? Pag-antos. May isa to ka nanay nga may utod. So nang utod niya may bata. So nang bata nga to niya balihin ablos ano, may bata man nga duha bilog pero sang pagkabata sang ikaduha binayaan niya ang kabataan niya kada sulti at tuto sa utod niya mo, father, nagabulos-bulos kami bantay sa mga bata, mga bagula na bata, sulti binayaan sa nanay. Di kabudlay, luoy kami, may mga pneumonia, may sakit ang kabataan. But that is the glory of God. Ang himaya sa Diyos na pahayag sila dira. Kaya nga, ara sila, nagapasan sila sang kabugat, sang responsibilidad. No? Hindi man nila mabayaan ang bata. Kung sino man nadara sa inyo, may mga suffering, may mga krus, nga ginapasaan sa balay ninyo, sa inyo kabuhi, ara dirang himaya sang Dios. O galing dili niyo makita nga nagasiga. But kung ginabato naton ina, ginapasaan ta aton krus upod sa kay Jesucristo, then the glory of God is there. Ara dira natago lang. Gani no, ini nga story diri sa transfiguration sa aton nga Ginoo should inspire us to move forward. Carry our cross every day. Pasana inyo krus sa adlaw adab sa ano pa nakabudlay sa ano kabugat. Di prasto sang isa to ka nanay to kay nato istorya ko. Ya ti hindi to tani ako bata inablos ko lato pero nalooy ako kay biyaan sa iyang nga iloy. Puti na to kato iya iloy. Ti alang-alang namon ti panagtag daw ido no. Nagtag mo to kundi mga koreng or ano no ido. Bata to ya tao. No, ginabuligan namon pasan ang krus. Ginabuligan namon sakripisyohan agud nga mabuhi lang ang hinablos ang sang bata apo sang iya nga ano ni utod o apo niya no. That is the glory of God. Carry your crosses, no, pasana inyo krus sa adlaw-adlaw, sunod kita sa aton Ginoo kag ayhan sa ulihi mapatyagan man naton the glory, the himaya sang transfigured Jesus nga amo man to ang ginambit sang iya mga gintutunan. Sa aton ikaduha nga blasahon, it really summarizes to us ining sulat ni San Pablo sa kay ni Timoteo, no? Na magpakigbahin ka sa pag-antos tungod sang maayong balita, no? Magpakigbahin ka. Suno sa kusog nga ginhatag sang Dios sa imo para sini. Kay iya kita ginluwas, kagitawag nga mangin iya
kaugalingon nga mga tao. Hindi tungod sang aton binuhatan, kundi tungod sang iya tinutuyo kag grasya. So there is grace, no? There is the will of God dira sa mga krus naton. No? So ang panahon sang Kwaresma, ini panahon bakasyon. Mapakasyon ko kay purisma mo, no? Malagaw ko, no? Ang panahon sang Kwaresma is tubanga imo nga krus adlaw-adlaw bisan no pa nakabudlay. Kay siling diri ni San Pablo, ang ginahatag sang Ginoo sa imo nga kusog tuman ina sa krus nga ginahatag niya sa imo, no? So wala sing ginatag nga krus ang mahal nga Dios sa aton hindi ta makaya, kay ang grasya is equivalent to the weight of the cross, sa bugat sang cross nga imo nga ginapasan man, no? Kadi di magpatawhay-tawhay, no? Okay, so nambali pag ito ginahatag niya ini nga grasya sa aton. There is a grace that the Lord has given to us paagi kay Kristo Jesus sa wala pang ginsuguran sang panahon, pero ginpahayag na ini karon sa aton paagi sa pag-abot sang aton nga manluluwas nga si Kristo Jesus na. So wala pa matapos ang 40 ka adlaw nga ni, wala pa lang kita ka semana, duha pa lang kita ka Sunday, no? Damo pa kita inadlaw nga lakton, kag magpangamuyo lakat kita pasanuntang krus naton adlaw-adlaw, magbuli kita sa mga nagakinahanglan, kay ang kusog nga ginatag sang Ginoo sa aton is enough, no? Nga makabulig kita pasan sang krus naton adlaw-adlaw. Okay? So amo ina akon mensahe sa aton tanan, pamalandungan naton ini kag magpadayon, no, sa pagpangadi, no? Tindog kita. Tanan, nagatuha ko sa Dios Amay makagagawom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuha ko kay Kristo, iya anak nga bugtong nga aton Ginoo. Kagipanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, napatay kaginlubong, panahog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya, nga nagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuos ang Diyos nga may magkagagahom sang tanan. Gikan dito magkakari pasyaliwan sa paghukom sa mga buhi at sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ikaugdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi ng wala sing katapusan. Amen. Amen. Sa pagbalhin sang dagway ni Jesus, ginapakita sa aton ang himaya sa likod sang kasakit sang krus. Agon nga mahangpan naton ang kahulugan sang aton mga pag-antos, mga muyo kita sa Ginoo. Pabakura kami, o Ginoo. Pabakura kami, O Ginoo. Sa tion sang pagtilaw tungod sang kapiutan, kapahamakan, kahadlok kag kagamo, kabay pa nga ang misteryo sang pagbahalin sang dagway ni Jesus, maghatag sa tanan sang kabakod kag paglaom, mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Sa tunga sang materialismo, komersyalismo, kag konsumerismo subong, kabay pa nga makahibalo kami magsakripisyo, magunungay, kag magpangabuhi sing simple lang, mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Kabay pa nga tapnaon sa mga panguluhan, kag mga opisyales sang pungsod, ang korupsyon, kag kabutigan, kag dampigan ang hustisya, kag kamatuoran sa ila pagserbisyo, mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Sa sining panahon sang Kwaresma, kabay pa nga ang simbahan
sa idalom sang pagtuytoy ni Pope Leo, mga obispo, kag mga kaparian, mangin mabaskog sa pagpangamuyo, kag mangin maalawan sa mga buluhaton sang kaluoy, mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Kabay pa ang amon mga pinalangga nga nagtaliwan na, magkasadya sa himaya sang Ginoo dito sa langit, ang himaya nga nakitaan sa pagbalhin sang dagway ni Jesus, mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Ipangamuyo man naton ang kinahanglanon sang aton parokya kag katilingban, kag ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Ulangit nun nga amay, pamati ang amon pag-ampo sa pagsaulog namon sa pagbalin sang dagway ni Kristo. Baguhaman kami bilang imo mga anak nga nahamutan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, namon Ginoo. Amen. Palig magtindog ang tanan. Mga muriyo kita mga utod, ago ini aton sakripisyo mamutaan sang Dios amay makagagahom sang tanan. Matununta sa ginong sakripisyo sa mga kamot, sa karayawan kami ang sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kaysa pugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga amon namay kabay nga ini nga sakripisyo magapanas sang amon mga sala. Magpasanto sang amon lawas kag kalag. Kamaghimo sa amon nga mga takos sa pagsaulog sang piyesta sang Paskwa. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang ginuyara sa inyo, Kagyaraman sa imo, ibayaw ang inyo kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takus kag angay kid, Takos kag angay gid igo ka mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog mapasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga amay gamahanan kag way katapusan nga Dios. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sa mabantalaan na niya sa iya mga gintutunan, ang iya palaabuton nga pagkasakit, ginpahayag niya sa ila ang iya himaya dito sa balaan nga bukid. Sa sini nga paagi iya ginpamatud-an sa ila nga ang pag-antos nagadalasang pagkabanhaw. Kag subong man iya ginpamatud-an sa ila ang kasuguan ni Moises kag ang mga gintagna sang mga propeta. Gani upod sa mga angheles kag sa mga santos, nagaama kami sing walay untat, sang galantahon sa imo himaya nga nagasiling.
Santos ikaw nga todo Ginoo, kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Agani padala ang imo espiritu sa pagpasantos sining mga dulot, agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon nga Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gitugyan sa kamatayon, nga iyaging baton sing kinabubuton, iyaging kuha kaging pamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya inigay panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling magkuha kamo tanan ka magkaon sini kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iyagin ko ang kalis na nagapasalamat liwat, kag iyanigin palibot, sa iya mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan, ka mag-inom sa sining kalis. Kay ini among kalis ang akong dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan na kasuktan ng igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala ang misteryo sang pagtuo. Gani wamay among ginalat sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ini nga kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang adumanan sang pagkamatay kapag abanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mga tapos sa pagkatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginadumduma ang imong simbahan nga nalapnag sa bugos sa kalibutan, imbita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa Leon XIV, sa amon Obispo Medifil kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining among katiringban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw, sang imo mahimayaon nga rawong. Kaluiman kami nga yari diri nagatambong, ang umamit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan, magdayaw ka magimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Berenaloy sang Dios, kay San Jose Yabana, upod sa Apostoles, kay sa tanan mga santos agpahamot sa imo, paagi sa imo anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya, upod sa iya dara, sa iya, ginahatag sa imo Dios Amay, makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Kaginsugo sang atong maniluwas, mamuyo kita, si may dako pagsalig sang amay namon.
Luwason mo kami Ginoo sa tanan nga kalautan. At agi kami sing pagidait sa among mga inadlaw. Buligi kami ako maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligon na kami sa tanan nga palalikban. Samtara paabot kami sa bulan nga adlaw. Nga among ginalauman magabalik. Si Jesu-Kristo nga amon manduluwas. Kay O Ginoong Jesu-Kristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles ang pagidahit na nabiling ko sa inyo, ang akong pagidahit ginahatag ko sa inyo. Ini pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan. Kasano sa iyong maginsiling, atagi siya, sing pagidait ka pag-iusa. Ikaw nga nagakabuhi, ka nagahari, sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yaragihapon sa inyo tanan. Kag yaraman sa imo. Magatagay kamo sing tanda sang pagidait sa isa ka isa. Yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa masala sang kalibutan. Bulahan ang mga ginadapit sa pagbaton, sini nga pagkalawat. Ginoo, dili ako takos magsilog ka sa akon puloy-an. Pagbit lang lamang sa kapulong, kay mag-aayong akon kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia.
Jesus sa gihapon, ipagitugot niya sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalan. Pag magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, sa nabato na namon ang imubalaan nga sakramento, nagapasalamat kami sa imo kay bisan nagapuyo pa kami sa duta. Imo kami ginapaambit sa mga butang nga langit nun. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa imo. magduko kamo sa pagbaton sang bendisyon. O ginubugayi sang walay katapusan nga bendisyon, ang imo mga tumuluo, kag ituod na magsunod sila sa ebanghelyo sang imo bugtong nga anak. Aron nga maghandom sila permi kag ila madangat, sing malipayon ang himaya nga ang iya sinikatahom, iya ginpakita sa mga apostoles. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kabendisyonan kamo sa magahom nga Dios, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait, nahalad na ang Santos nga Misa. Salamat sa Dios. May gabi sa tanan. Ngayong gabi sa tanan. May gabi.